Si Ellen G. White, nagasiling Arisa in English. In His mercy and faithfulness, God often permits those in whom we place confidence to fail us, in order that we may learn the folly of trusting in men and making flesh our arms. Kag sa baylo, isalig naton sang mapainubuson, kag may pagpailog, kag hindi mayayahon ang tanan sa Ginoo nungka sang sa tao. Ministry of Healing, page 486. Ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon o kung pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kag sa siningation ari ang aton duwa ka mga batanon, aton mga graduating students sa nagakuha sila pagka-pastor theology diri sa aton School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Ang una na akong pakilala sa inyo, pero may naging ninyo siya makita for several times. Originally, halin sa Kalinog, Iloilo Province, wala sang iban si Sir Matt Legria. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw daw kag bayong adlaw Sir Joshua. Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan nga nagasubaybay sa sini nga programa kag subong naman nga adlaw kabay nga ma-bless gid kita sa sining aton nga leksyon samtang sa hinga pusa naton nga leksyon sa sini nga quarter. Yes. And that's correct. Ay kadwa na ko nga pagpakilala sa inyo, ipakilala sa inyo mga kauturan for the first time. For me ro pagid niya. And hopefully this will be the beginning of the many pagtuon naton upod sa iya mga kauturan. Originally, halin sa Sipalay City, Negros Occidental. As what I've said, graduating man siya sa theology nga kurso. Diri sa CPC, wala sang iban, si Sir Joshua Holguin. Sir, mayang adlaw sa imo. Madamo nga salamat Dok, mayang adlaw sa atong tanan, Sir Matt, kag sa aton mga pinalangga ang mga kauturan nga nagasubaybay sinipadayon sa aton nga programa diri sa pag-discuss ang aton nga lesson. So kabay nga ma-bless kita tanan sa aton nga pagtuon subong. Yes, and that's correct. Sir Matt, Sir Joshua, ari na kita sa lesson 13. Ang katapusan nga aton tun-an sa sini nga quarter. It's about the book of John. Kag ang iyang presentation atong itunan wala sang iban kundi ang pagka-Dios ni Kristo samtang ari siya diri sa duta. Kagari na kita sa katapusan, epilog ang title, Epilog Knowing Jesus and His Word para sa Disyembre 21, tubtob Disyembre 28. Sa hindi pa magbasa si Sir Matt sa aton nga sadsaran nga teksto, aton na nidoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Nagapasalamat sa imo pagka magkagagahon kag sa imo pagka mapinasyansahon sa amon nga mga kalapasan. Updi kami sa siningation, kabay pa ang pinakamanami gid magagwa sa sini nga diskasyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga aton mga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Matt. Aton sa nga text. So ang aton nga key text makita naton sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 nga nagasiling, ginausisa ninyo ang mga kasulatan bangod nga nagahuna-huna kamo nga sa ila may kabuhi kamo nga walay katapusan. Kag ini sila amo ang nagasaksi na hanungod sa akon. Yes, and that's correct mga kauturan. Ang aton sa tunaan sa sininga simana, Sir Joshua and Sir Matt,
is about knowing Jesus kag sa iya ang pagkilala kay Jesus kag ang iya nga mga pulong. And that's correct. The only way in which we can know Christ is of course sa aton nga pagbasa sa Biblia. Kag ang aton natunan sa ligad pag nga mga sinimana nga siya mo ang pulong. His word himself. Yes, ano pagid Sir Matt ang aton expected sa sini nga semana? So diri makita aton sa leksyon naton subong Dokag Sir Joshua nga daw may warning ini sa aton about sa ginatawag bala nga head knowledge lang. Kay isang aton nga kitex nagahambal abi nga ginausisa ninyo ang kasulatan kay nagahuna-huna kamo nga sa ila makaangkon kamo sing kabuhi nga wala sa katapusan. Yes. Pero ang mga tawo dok wala nila na recognize nga si Jesus gali ang ginasaysay sang kasulatan. Yes. So daw ka awkward bala nga nagabasa sila sang Bible pero gina-reject nila si Jesus. Yes. And even his disciples wala gid nila na ano ni pagtawag sila naintindihan, unprepared sila na wala nila nahantop ang mga pulong nga ginhambal ni Jesus sila. So ginawarningan kita sa subong sa aton nga leksyon nga tun-an naton subong nga delikado gali ang ginatawag nga head knowledge lang without really understanding kung Yes. ano ang inang gintun-an natin. Yeah. Kay kadamo sang tao nga man nakaibalo but when wala man gina-aplikar ang ilan ay balang. Yes, Sir Joshua. Ano pa gini mo? Natulupagnan. Insakto na pastor kag Sir Matt nga ang mostly sa mga tao subong masiling lang nga yes nagatuo ko sa Ginoo, nagabasa man ako. Pero ang point gali wala ginatuman, wala ginasunod ang ginasiling sang pulong sa Ginoo. Yeah. And that's correct. Yes, amo na mga kauturan kadamo sang katawan Sir Joshua, Sir Matt nga nakabalo na may knowledge pero wala gina-apply kag wala ginabutang sa tagipuson ang ila naibalang. Okay. Ang aton nga Sunday nga election, meeting in Galilee. Yes. Ano ni Sir Matt? May nagbalik naman no ang punto diri nga ang pagpanawag ni Jesus sa mga disciples from Galilee. Alin dito si Pedro kag si Juan nagapangisda. Okay. Karon monog tapos nabanaw na si Jesus. 40 days na nga siya nagalagaw-lagaw diri sa duta. Then, ari naman ang last. Mao kami natawag niya epilogue. Kaysa una, introduction, okay, prologue, and now epilogue. In other words, closing indention, closing statement, conclusion. Yes, Sir Matt. So diri sa Sunday naton dok gintawag ini sila liwat. Kay after nga natabo to kay Jesus after the cross ang mga disciples sila nagbalik sila sa ilang dati nga trabaho. Oo, ti pagbalik nila nagpangisda sila bilog nga gabi pero wala man sila sang nakwa. Tapos nag-appear si Jesus pero wala pa nila na recognize si Jesus dok. Oo. Then sang paghambal ni Jesus nga abi ihaboy ninyo inyo nga net didto sa may dira nga side apit. Pagkuha nila sang damo-damo nga isda, na-recognize siya dayon ni Juan. Pero ano naman po dok si Pedro? Kaysa na-recognize siya ni Juan, si Pedro nagluksog. Nagluksog daw ka impulsive balas iya pero ang gusto ko dok nga i-point diri nga ang impulsive response ni Pedro ini nga naglukso sa tubig pagkadto kay Jesus naga-emphasize ini sang iya nga desire kag eagerness to reconnect to his God. Yeah. Kay that na failure siya nga daan sa una mo nga kapila yagin deny si Jesus Christ. So gusto yung nga i-reconnect. So kanami lang diri nga ang iya nga faith bala sa nagligad aton nga mga topic dok. Ang faith la wala nagpabilin sa una-una ni Pedro kundi nga ginpakita yagid may actuation sa ginimo nga naglukso gid siya sa tubig kag magdalagan pag tagluhod. Gusto gid siya magbalos, gusto gid siya mag makeover. Sang iya nga failure kiti sa una iya yang kwan pasalig gid siya nga over my dead body. Siling ni Jesus say kamo gitungyan sa kaaway siling ni Pedro over my dead body. Karon niya makita naton ang humility, ang pagkapaubos ni Pedro. Yes, Sir Joshua. Sakto gina Sir Matt, pastor. Laing gid gali iya kung may ara kasing tutuod nga relasyon sa kay Ginoong Hesus. So amo na ding natabo sa kay Pedro nya sa piyak sa mga kapakiyasan nga iya man nahimo, may ara iya sing desire sa gihapon nga nagapabilin nga makita niya si Ginoong Hesus, naglumpat gid sa liwat sa tubig kag iya gid nga ginpalapitan liwat si Ginoong Hesus. Meaning importante gid ang mga kauturan ang relasyon. Yes. Ang aton pagkilala bala sa tao. Nga
sa iban nga lugar, sa dugay nga panahon way makita na ara gid ang kahidlaw. Yes. Kag ti makeover o kon pagbalos Ma-make up siya sa mag-make iya. up, yes. Kakulangan. Sa iya kakulangan. Pero nakita amo ko- ginanga lukso dayon. Yes, sir. Na nakita bla ko diri dok nga di ba hambal ni Pedro to gani nga bisan asa sa kamatayon maupod Yeah. ako. Ako lang permi gina-mention. Pero diri nakita aton nga sangin pamangko siya ni Jesus nga ginahigugma mo bala ako. Kapila gid ni Pedro suliton nga Ginoo, ikaw ang nakahibalo. Yes. So gidira naton makita dok nga ginbaliwala ni Pedro ang iya nga ugalingon kag Yes. ginambal nga ikaw lang Lord ang nakabalo sina ikaw Yeah. lang nakahibalo. You know Lord that I love you. You know that I love you. Amo na sa kag isa pa daw naghibi diri si Pedro kay only ang filial love lang gid ang iya nga Yeah. masarangan nga ihatag Yes. sa Ginoo. And that's correct. Sir Joshua, katatlo gid si Jesus. Nagpamangkot, nagtungkad sang ang primero Sir Matt nga sabat ni Pedro ngayon, "O Lord, we love you." Okay. Ina nga dua, I do not know if I'm correct, but what I am understand is that ini nga "you know we love you." It's about friendly, filial, filial love. Oh. That's why si Jesus daw hindi konbensido. Yeah. Na ti ang ikatatlo nga love nga gin-emphasize ni Pedro is about agape love. Unconditional. Yes, unconditional na. And Jesus was satisfied. So amo na mga kauturan. Yes, Sir Joshua, anong imo na talupangdan? So ako nakita dira Doc nga ang pagpaubos ni Pedro sa piyak nga may nahimo sa kapakyasan gin-recognize sa gidya nga palangga niya si Ginoong Hesus ginhatag niya ang ikatatlo nga bahin amo ang wala na sa sang gina-expect nga return nga sahi sang gugma. So amo na sa ang agape nga love. Yes, and that's correct. That's a love o above all love. It's a love for God, yeah, without condition. Kaya ang filial love, ang Yan lang. friendly, ang fellow, the same fellow man, nga love naton. There is some connotation, may attachment, nga I will love you, you give me also. May symbiotic relation. Whereas in agape love, it's just one way. Bahala, tagaan mo ko hindi, I will just give. Yeah. Yes, may kadugang ka, Sir Matt. So, diri man nakita ko diri sa istorya naton dok nga di ba nagkaka-fail pero makita to nga after failure God is ready to provide and restore. Kay ti kapila ni ma-failure ang iya mga disciples pero sa gihapon ara man gyapon ang Ginoo nga Amen. ready nga mag-provide kag mag-restore sa kun ano tong failures naton. Importante nga kaangay kay Peter kag kay John gin-recognize ni John kag si Peter naglukso gid kag magluhod sa Ginoo naton. So amo naton nga himuon. Yeah. Kag isa pa gid nga ako nakita, Sir Joseph, Sir Matt, before Christ ascended to heaven, He would like to assure, to make sure nga ang mga disciples have understood the mission. That's why siling ni Pedro, Lord, you know, balaan mo na open ang akon. Yeah. Bahala anong may tabo. Yes, I am now giving you. Yeah, Sir Joshua sa Monday, keeping your eyes on Jesus. Anong imo na talupang dandari? So ako nakita diri Doc nga sa piyak sa mga nahimo nila ni Pedro nga mga kakulangan pero nagpabilin niya ang ila panulukan kay Ginoong Hesus. So siling diri sa aton nga lesson no, the idea of focusing on Jesus instead on another people is powerful lead to the rest of the week. Lesson naton diri. So meaning kung nagpabilin kita gali Sir Matt, pastor sa pagtulok sa kay Ginoong Hesus, amo ini ang mayara sing dako nga gahom sa aton nga magabulig sa aton nga magastay gid kita sa iya. Dira kita magpabilin. Sa tapos ang pagkayab ni Kristo sa cross, kundi ang mga disciples, nagabot na ang Pentecostes. Ulan na sila sa Espiritu. Because ang ilang attitude, hindi na self-interested. Yes. Hindi na pasipsip. Ano gani ang sip-sip, Sir Joshua? Self-interested person seeking instant promotion. That's sip-sip. Hindi na sip-sip ang ila attitude. Kaya tayo masig isa sila, masiglin, masig pa, Palapit kay Ginoong palapit Jesus, kag magpasabak, kag magsandiay kay Jesus. Paindis-indis sila. This time niya, hindi na may ayahon. And that's what Christ would like to emphasize before si Kristo nagpasaka. Yes, Sir Matt. So, diri nakita ko diri dok nga though
ara man gyapon ang tawhanon nga kabuhi ni Pedro. Mm. Kaya after nga gin-restore siya ni Jesus, ginhambalan siya ni Jesus sa verse 18 sang chapter 21, sang manner kung paano siya mapatay. Tibalaan niya nga masuffer siya. Tapos amanti paano siya si Juan. Magyani. Oo. Ako ya maantos ako sa akon kamatayon ti siya ya. O kung kay abladok may danger man sa aton nga daw gina-compare nato ang aton kugalingon sa sa ila sa iba. Pero ang response ni Jesus Christ amal na sunda lang bala Sunda ako. lang ko. Follow me. So naga-emphasize ini sa aton dok nga tagsa sa isa kag isa sa aton may kaugalingon kita nga calling. Yes. Pag may kaugalingon kita nga path nga dapat naton i-take Again, inang path naton. Hindi na kita magtulok tuya sa iban. Kaysa si Pedro na nagdigad nga daan to paglakat siya sa tubig, hambal ni Jesus, come to me. Yes. Pero nadula man iya panulok kay Jesus. Oo, nagtulok man siya sa balod. Tapos subong sang ginhambal ni Jesus ang manner sang iyang kamatayon nga medyo ma-suffer siya. Di paano siya daw kuno mangagad siya go ako. Pero na nami nga ginapaintindi sa aton Sir Joshua kag Doc nga isa sa aton lain-lain ang aton nga calling. So kung ano man ang gintawag sa imo sang Ginoo nga imo buluhaton, focus ka lang dira looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Sir Joseph Sermat, imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakero. Di sa sini nga parang galakat sila mo. Di yung nagasunod si Juan sa ila, istorya si Jesus. Di siling ni Juan, siling ni Pedro, ti ano na siya nagasunod sa aton. The man you love so much. Di, tuod man compare sa ila, mas dako-dako. Hindi, why man taga-compare. Pero nabatsagan sa mga disciples nga ang pagpalangga ni Jesus sa kay Juan daw medyo dako-dako compare sa iban. Si Pedro sakto nambal mo nga daw may ara kay isa. Di na saya. Yeah. Sir Joshua, do you have some to. So, amo na siya Doc no kanami diri sa aton nga lesson. Padayon gid siya nga nagahatag sa aton sang giya kun aton gitun-an. Diri siling niya, who alone should be our master in guide regardless of help, counsel. So ara lang gid kay Ginoong Hesus ang giya sa tanan, ang bulig sa aton nga pagpangalagad, ara lang gid nagpabilin sa kay Ginoong Hesus. So wala kita sang iban mga kauturan nga palapitan kag tulokon perme agod nga safety kita kay Ginoong Hesus lang gid. Yeah. Now, Sir Matt, the contrast between light and darkness. Anong imo din na nakuha? So since nga nagpakasala ang aton nga first father diri sa ang una nga tawo diri sa kalibutan, ang ining kalibutan abito gin-claim na ini ni Satanas nga iya mo. So dark na gid ining kalibutan niya. Kaghambal sa aton nga lesson never can humanity of itself attain to a knowledge of the divine. So hindi pwede, hindi kita ya kasarang nga Kita lang. nga kita lang. So ang hambal diri only the spirit of adoption can reveal to us the deep things of God. So amo lang ina siya ang pamaagi nga maintindihan naton ang Ginoo. So ang nagkakatabo sa una sa ila baladok sa narrative nga ini nga bisan pa ang mga disciples ni Jesus Christ iba ang ila nga pag-intindi. So wala gid nila lubos-lubos nga naintindihan, especially ang mga Pharisees bala nga ini. So in order for us nga maintindihan gid naton ang divine o kun ang Dios ngini malabot naton ang light ngini, always gid naton tulokon in the perspective of Jesus. Kay si Jesus lang gid ang pamaagi nga mas maintindihan naton. So if we do not stand in the truth of Jesus Christ, we can easily fall into error kag ma-interpret naton ang scripture, ang Bible based lang sa aton nga ginatawag nga personal agendas or personal biases naton ang desires naton. So imposible gid para sa aton nga maintindihan. Ini bala ang punto sang light and darkness. Kinahanglan may ara kita foundation sini nga knowledge. Yes. Nga we have to accept nga rin kita sa kalibutan. And then this world is dark. Nagabot ang light, Jesus Christ. Okay. So, siya lang gid ang makahatag. So, ano man ang aton kaalam, that's kabuangan silang simple. Kabuangan sa tubangan sa Ginoo. The only light nga makahatag sa aton to understand about God is Christ Himself. Yes. Kaya siling niya, I am the way, the truth, and the life. And that life is light, kahayag sa sining darkened world. Yes, Sir Joshua. So aton makita diri Pastor, Sir Matt, nga kung basahon tanibla ang teksto diri sa aton nga lesson sa babaw gipanghatag diri, no? Tanan balagin himo ni Ginoong Hesus nga ihatag ya free ang kapawa. Ang light
Pero ang realidad, ang tao ya gusto magpabilin sa magpabilin kadulong, sa pastor. kadulong. So, ang point gid sa aton nga lesson, kung siling ginani Sir Matt, kung only the spirit of adoption amo ang makahatag sa aton sing paghangop, so batono naton. Pero ang realidad, ang tao ya hindi gid subong. Oo. So, amo na siya, Yeah. pastor. Okay. Baway na tap panahon gid. Ari sa Wednesday, nanamiang ko di Sir Matt. Ining theology from above and theology from below. Nan. Ako ni yata nga una sa imo, Sir Matt. Siguro, so ining tawod og nagkadto ka Jesus. Yes. Pero he made up pa lang ang iya nga panguna-una nga mapati siya kung ayuho ni Jesus ang iya nga bata. This is conditional faith. Yeah. No, mapati lang kuya, ebidensya iya nga ginapangita. Pero sang na istorya na siya ni Jesus, nag-shift ang iya nga perspective. No, naghalin ang iya ang pagpati, ang conditional faith ini dog nga mapati lang ko ta ka kung makita naton theology from below ini siya. Sa dalom na itawahanon lang ini siya. Pero pagtapos nga na encounter nga na istorya si Jesus, ang iya nga perspective nag-shifts ini, no, nag-highlights ini sang ginatawag nga importance sang pag-embrace naton sang theology nga halin gid sa babaw. Ang theology nga halin sa babaw in the light of course sa kay Jesus Christ. So kinahanglan niya kay sa key text naton sa John 5:39, ang Biblia nagasugid o ko nagasaysay na hanung kay Jesus Christ. So always gid nato ni interpret ang Biblia suno sa perspective ni Jesus Christ kay abi kita nga tawo abi Sir Joshua. Every time nga ginabasa kita, the first thing nga ginaobra nato is to interpret. Pero hindi na yan bagay sa Biblia. Kaya ang Bible siya ang masugid sang iya nga kaugalingon. So number one, kung magbasa kita, hindi nato na pag-interpret. Ilet naton nga ang Biblia man ang mag-explain sa aton, agud to malabot naton, maintindihan naton ang ginahambal sang scripture. Ang theology lang nga halin sa babaw, hindi ang aton nga tawanon nga kalam. Ang hindi ang aton kaugaling nga paghangop. Kag aton lang ibutang ang Biblia to support our worldview, our point of view. Amo na ang theology below. Amo na, Sir Matt, no, at least kamo, nakakuha man kamo homiletics. May ara kiting natawag biblical preaching. Kag may ara man kita nga mga devotional preaching, so po na noon. Ang biblical preaching, let the Bible interpret itself. Okay. Hindi kay may istorya kita, dayon suportaran tas ang Bible. That is not biblical preaching. Ang biblical preaching is you present first the text, the truth from the Bible, and then explain that it pagi sa imo pagwali. And that's biblical preaching. So, ano man siya? Ang word theology from above is let the scripture speaks itself. Okay. Pero ang theology below, may ara ka na yung preconceived idea. Tama to siling sang tao, sang nobleman, nga iya bata, nang masakit siling ni Jesus abaw, ari man mga katawan, hindi sila magpati kung hindi sila kita. Nabasahan sang Ginoo ang ang ni Jesus, ang nag-transfer, nag-ship ang huna-huna sang nobleman kag siling ni Jesus. Okay, pauli ka kay ang bata mo ayo na kay nabaylo na. Ang theology below sang nobleman na islan sang theology above. Yes, sir. Joshua. So kadami gid sa aton nga lesson dre sa Wednesday, no. Ginatudloan kita nga ang aton gid nga gamiton sa pag-interpret sa pulong sa Ginoo amo ang theology above. So aton makita dere nga sakto hambal ni Sir Matt nga tugutan naton ang Biblia nga amo aya ang maghatag sa iya nga kahulugan. So, yeah. Na sa aton pa scripture first. Yes. Hindi kay human philosophy first. And then let the Bible follow. Ti kung hindi suno sa aton nga filosofiya, hindi kita magpati sa Biblia. Kaya mo ni ang nobleman, kung hindi maayo hindi ko magpati sa iya nga Diyos. Pero sila ni Jesus, okay. Let's change the picture. Believe first. That's why wala siya nagpuli dayon. Okay, pagkagapan. Siya nagpauli, tinamangkot siya oras siling sa mga katawan nga alauna 7th hour kagahapon. Kaya nadumduman niya nga that was the very time nga siya nakikita kay Jesus. So ang punto dira nga wala na siya nagduwa-duwa. Iya na ginpatiyan ang word si Jesus himself. And then nagsunod-sunod na ang mga punto. Yeah, ang aton last
abiding in Jesus. Ari mo nagyapon din nagpabilin nagyapon ang theology below and theology above. Yes, sir, Matt, can you add some more? So, ang nami diri do kay after nga maintindihan naton kung mabato naton ang pulong ang Biblia nga ini kinahanglan mag-abide kita kay wala man agyapon sang pulos abi nga Yes. nakahibalo lang kita head knowledge lang nato tapos wala man kita nag-abide so hambal gani I am the vine and you are the branches. So imposible sa aton nga magpamunga kita sang fruit of righteousness, sang fruit of the spirit kung hindi kita mag-abide sa pulong ni Jesus Christ. So kinahanglan nga after reading or after understanding the word of God no, we should abide and obey. Agud to nga makita ina sa kabuhi naton may ebidensya. May hambal diri si Jesus Christ nga I will draw all men unto me. Hambal ya sina pero na ano ko diri dok nga ang pag-draw ni Jesus sa tanan nga tawo hindi ni sa by force kundi nga may ara kita ya freedom voluntary bala nga response ang tawo ini sa drawing love nga ginhimo ni Jesus Christ sa Yes. aton. Yeah. Before Sir Joshua, already makuha na itong mga ehemplo sa mga miracles, kag sa mga na-encounter ni Jesus nga mga katawan. Okay. Ang woman from Samaritan woman nga nakita na sugatan niya sa bubon ni Jacob. Si Nicodemus. Okay. Si Maria Magdalena. Yeah. Ang ilang wala sila yung mga preconceived idea. You see, ang babae nga sa bubon, wala siya kabalugan niya, nakibot lang siya ara na si Jesus. Si Maria Magdalena, gindala lang siya sa tubangan ni Jesus. So wala sila preconceived idea. Whereas, sa kay Pilato, sa wala pa si Jesus nakabot, Pilato may knowledge na kung sino si Jesus. Ti ang iya lang iya gusto, iya nga i-authenticate iya, iya gid pamatudan sa mga baba ni Jesus nga indeed anak sa sang Diyos. Oh. Ti wala iya na malabot. That's why may mga tao nga na-encounter si Jesus, lain-lain ang resulta. Yes. Sir Joshua. So kanami gid sa aton nga lesson. So ginprove gid re sa sinulatan ni Juan ang mga hinimuan ng Jesus nagapamatuod gid nga siya ang Dios. Yes. Ang problema lang gid sa iban dok kayo hindi sila yung magtuo bisan nga nakita na nila. Pero ang nakanami dre sa last part sa aton nga lesson sa Thursday, ang may-ari dre sekreto gid no kung gusto naton magtubo spiritual kag sa anuman nga aspeto, siling niya the secret is to stay connected to Jesus. Yes. So pabilin lang gid kita nga dangop sa iya, may relasyon sa iya kay siling diri siya amo ang kaluwasan, siya amo ang kabuhi, tinapay sang kabuhi, tanan ara gid sa iya. So meaning kung padayon kita nga naga-connect sa kay Ginoong Hesus mga kauturan, buot silingon duway kinakinanglan pa sang iban. Ay ara na tanan sa imo, kay ara si Ginoong Hesus sa imo kabuhi. Yes, that's correct. One of the secrets. Okay, nga ara kita sa Ginoo is permi kita mag-upod siya, permi kita. Yes. Balik kita Blaster Matt sa kay Poncio Pilato. Nga wala sa nagpadayon. It is because wala siya nagpabilin. Yes. Wala iya nagintigaan siya si Jesus when he asked, what is truth? Wala iya nagintigaan si Jesus sang panahon nga mag-explicar what is truth. Yes. But Nicodemus stayed. Yes, nagpabilin. Nagpabilin gid siya until nga na-satisfy siya sang sabat ni Jesus. Si Mary Magdalene, ang babae nagpabilin. Okay. Ang isa naman gilibrin siya atong ginpakaon niya sang 5,000 sa 5 ka tinapay kag 2 ka isda. Many of them did not believe. Kay ti lain ang ilaya conceive idea mo. Yes. Ang ilaya nga pagkaon niya nag-una sila nga ari na chance na ni Busog na manginari tani, oo. busog na ni bisan hindi nito obra basta upod na siya. Bintagoso, Dok. No na ti lain ang ilaya nga pag-understand about the word, about the truth is based upon human presumption. Whereas, kung ato niya ting atong magalingon, like Mary Magdalene, wala gid hublas sa knowledge ng kalibutan, that's where Christ will come in. Yes, sir, ma'am. So, habal diri sa last part, Doc, the members of the Godhead and their word, the Bible, are like magnets. So, ang Bible, ang pagbasa nga aton sa Biblia, Doc, do magnet nga butongon niya kita agud to, nga mag-abide kita sa kay Jesus Christ. If not resisted, they will draw us to them. So, kung hindi aton pag-i-resist
ang hamba mo lalo nga i-empty gid naton aton self before kita mag-read sang Bible agud to kung ano ang maintindihan mabasa naton diri hindi naton mabalibaran kag dalon niya kita sina sa kay Jesus. So amo na ang pamaagi ang sekreto nga magapabunga kita kag ma-experience naton ang tuod-tuod lang nga pagpangabuhi to its fullest gid sa kabuhi naton. Mga kauturan, Sir Matt kag Sir Joshua, ang writings ni Mrs. White is okay na siya. Pero too much of that, kag mag-ano kita, magsipak na kita sa Biblia, we will be misled. Na, so, in other words, unahon ta gid ang Biblia. Yes. Let the Bible speak, and then, pangitaan ta suporta halin sa kay Ellen White. And that's it. Pero kung Ellen White aton una-unahon, ang Biblia is portal ta lang, dira gid kita magtalang. And that's why kadamo sa mga katawan gagamit sa writings ni Mrs. White nagtala lang. It is because ginuna nila ang bulan sang sa adlaw. Okay. Lesser Na ang lesser light ginuna sang sa greater light. It should be on the other side. Kay ni Jesus, I am the way, the truth. The truth is only in Jesus. God uses the prophets. God uses Ellen White only to support the truth. Yes. Wala na gid kita sang panahon. Mangayon na lang ko sang last word ni Sir Matt and then eventually si Sir Joshua. So akon nga conclusion diri dok nga kung every time magbasa kita sang Biblia, hatagan nato sang time mabasa sang Biblia, hindi kita magbasa para makahibalo. Yeah. Kundi magbasa kita sang Bible agud to makilala si Jesus. Amen. Amo ang kamatuoran nga magadala sa aton sing kabuhi nga aton ginalauman. Kag maghatag sa aton kamaturan. Hindi kita magdala sing kamaturan before we read the Bible. Kay that kamaturan might not be the real truth. Sir Joshua. So, ang akon mabilin sa aton sining tinion sa aton nga lesson nga kung kita magpabilin, stay connected kay Ginoong Hesus, ma-inspired kita pinagi sa pagbasa sa iyang mga pulong. Kag ang aton nga gamiton nga interpretasyon ang iyaman kaugalingon nga interpretasyon sa Biblia. So kabay nga buligan kita sang Ginoo nga magmalipayon pagid mga kauturan nga mag-spend alat sa aton nga time sa pulong sa Ginoo nga mo sa Ginoong Hesus. Yes, and that's correct. Mga kauturan, manami gina nga magbasa kita sa mga putos sang ibos, magbasa kita sa mga dragko, nga mga pamatuod, mga findings ang mga bantugan nga mga tao. But different siya mga kauturan. Kung gusto kita sa kamaturan, ang Biblia is enough for us to know more about it. Ini mga iba niya, aton lang ni isuporta sa aton kamaturan, nga aton nakuha sa Biblia. And hindi kita mas mislead, hindi kita magtalang. One day, we will see Jesus coming in the clouds of glory. Amen. Yes. Sa hindi pa si Sir Joshua magpangamuyo sa atong closing prayer, mga kauturan, ako na pasalamatan ini atong mga sponsors, ang mga mag-asawa, Dr. and Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Ibelen Tamoni, Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardenico, Ladel Labalan Gascon, Marlubel Hirutal Lorin, Sister Antipas Piedad, ang mag-asawa Femi Don and Ido Bandes, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Arcadio and Leti Mendoza, Helen Barbasa, John and Goldie Joligi Jr., Pastor Phil and Marlene Peregrino, Jimmy Trino and Aneli Trino Perdido, and then Alex Pehedero and Ma'am Gina Federo, and then yes, that's it mga kauturan. Salamat kid sa aton mga sponsors nga nagasuporta, and we expect some more next year that you will continue to support the media ministry we have right here in CPAC. Yes, Sir Joshua. Mga muyo kita. Halang doon gagbalaan namon nga Dios. Madam ugid nga salamat sa imo kaayo sa kada isa sa amon. Sa paggamit sa amon Ginoo kabay nga ang mga kauturan na bless sa mga punto sa mga leksyon kag amo ini Ginoo ang mangin rason nga padayon sila nga mag-stay connected dira sa imo. Yes, Kag tanan kami Ginoo mangin malipayon sa pagpaabot kay Ginoong Hesus
Kag hasta sa iya nga pagbalik, masapwan kami tanan nga nangin matutom dira sa imo. Salamat gid. Patawara kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.